Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Desyembre 1 tuig 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Duha ka napatay nga NPA sa engkwentro sa Kabangkalan na nakilalaan na. Duha patay isang makabunggo ang salakyan sa concrete barrier sa mga syudad sang Bago. Sa balita national, LTO nagpandam sa nag-issue sang med-cert nga wala sang physical examination. Presidente Marcos kontento sa trabaho sang OIC sang DOH kag DND. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na sa stress kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nakilalaan ng duha ka makatapos ang NPA nga nagkalamatay sa engkwentro sa may sitio Makilo, Barangay Kamansi, Kabangkalan City, Negros Occidental kahapon nga adlaw Miyerkules. Ang mga nagkalamatay ang ginkilala nga Sanday Erickson Acosta aka Rafi Fredo, 50 anyos, residente sang Ligao City, probinsya sang Albay, kag Joseph Jimenez aka Tantana. Sa interview sa Action Hotline, ginpang ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga si Acosta ang ginakabig nga top leader sang communist NPA terrorist nga gindesignar bilang first deputy secretary sang Komiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor, pamuno sang Political Unified Committee o PUC kag miyembro sang pambansang kalihiman sa edukasyon. Ginpahing ni Pasaporte nga si Acosta ang nagapamuno sa mga engkwentro sa Negros Occidental, lakip ng sunod-sunod nga engkwentro nga nagluntad sa mga syudad sang Himamaylan. Ginpahayag ni Pasaporte nga si Acosta ang bana sang miyembro man sang NPA nga si Karima Tarimana nga napatay man sa engkwentro sa mga syudad sang Silay sadtong Agosto 22 tuig 2021. Samtang si Jimenez naman ang nagapamuno sa mga extortion activities sa mga syudad sang Kabangkalan kag nagapatigan sang surveillance bilang kabahin man sang plano nga pagpanggamo sa diin target ang mga sugar refinery agud makapuwersa sang extortion. Nga ang napatay Erickson Legaspi Acosta Akaraf. So taga ni siya, no, taga Ligao City, Albay. Amo ni ang political husband ni Kirima Tariman. Amo itong napatay last year, no, sa may Silay nga kung diin enkwentro man sang 79th Infantry Battalion. Nabatian ng tingog ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Pasaporte. Sa iban nga balita lokal, duwang patay sa aksidente nga nagluntad sa may National Highway nga sakop sang Purok Proper South, Barangay Talok, syudad sang Bago kagabi Miyerkules. Ang mga napatay ginkilala nga Sunday Jesse Delgado Jr., legal ang edad, residente sang City of 20, Recreo sa may Banwa sang Pontevedra, kag Jason Paison pagkaliwagan, legal man ang edad, sang Kumintang Ilaya sa may probinsya sang Batangas. Ginpahayag ni Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang top investigator sa Bago City PNP, si Delgado nagamaneho sang Honda sedan sa nagluntad ang aksidente. Sakay sa salakyan Sanday pagkaliwagan kaging sa pakapilason nga si Geraldine Gamus, legal ang edad, residente sang Barangay Bayaran, San Pascual, Batangas. Si Gamus ang padayon ni nabulong sa may Corazon Ocsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Gikan sa may syudad sang Bago kag padulong na kuntani sa may syudad sang Bago ang mga biktima sang nagluntad ang aksidente. Sa pagpangusisa ni Javier, naibaluan nga nagbunggo ang salakyan sa concrete barrier. Bangod sang impact, nakaangkon sang madamong nga pilas sa mga biktima. Sa karon, nagapareha pang investigasyon sa kapulisan sa amo nga aksidente. Nang kolisyon, kasi bali na ako suwat niya ginapamang salakyan sa opposite nito nabunggo sa ato nga concrete barrier. Salakyan sa ronda sa ibig ni Diyo siguro. Siguro sir ko work ko pa sobra. Nabatian ang tingog ni Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang traffic investigator sa Bago PNP.
Nagsaka ang kaso sa human immunodeficiency virus sa may Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Iningin pahayag sang Provincial Health Office o PHO kadungan man sang World AIDS Day subong daw Desyembre 1. Sa datos sigin presenta sang PHO 273 ang mga kaso na record halin sa Enero tubdom Setyembre tuig 2022. Sa sininga datos 172 ang na-record sa may Negros Occidental kag 101 naman sa may Bacolod City. Suno kay Arnulfo Boy Makilan HIV kag AIDS advocate, nagadamong kaso bagod badamong man sang nagainganyo nga magpaidalom sa HIV testing resulta sa ginapatigayon nga HIV awareness. Lugang pa ni Makilan, kalabanan sa mga pasyente ang mga miyembro sang lesbian, gay, bisexual, transgender kung LGBT. Apang sa karon suno kay Makilan, ilaman ginatutukan ang mga kabataan hilabi ng mga yara sa senior high school agud magpaidalom sa HIV testing. Ang World AIDS Day ang ginrekomendar o ginakomemorar sa kada Desyembre 1 sa kada tuig. Sa di nagahugpong mga tao sa bugos ng kalibutan, agud suportahan ang mga persona nga may HIV kag dumdumon ang mga pasyente nga nagkalamatay bangod sa AIDS related illnesses. Sa katapusan nga balita lokal, aprobado na ang implementation plan ligtas kapaskuhan 2022 sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judy Catalogo, ginadap sang NOCPO ang guidelines gikan sa National Headquarters kag gintunan man ang pila ka mga bagay nga kinahanglan ni patuman sa probinsya. Magasugod ang implementasyon sang uplan para sa Pasko sa may Desyembre 16. Ginpahayag ni Catalogo ang full implementation ang idungan man sa unang adlaw sang simbang gabi hag magatapos sa Enero 7 tuig 2023. Sa karon nagapadayon ang command conference ang DOCPO agud maplansya ang preparasyon sa ipatuman nga security measures. Ang plan ligtas kapaskuhan 2022 actually na-approve na, and then ma-starting aton nga plan ligtas kapaskuhan December 16, also in commemoration man sa usually sa kinatawag nga Catholic community nagasugod ang simbang gabi. Nabatian si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09, TTX 500 Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate gamay lang nga bagay mo lang. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kung kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang eh Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano na Nagpandam ang Land Transportation Office o kon LTO sa mga accredited doctors at medical clinics gimbulbado sa no-show modusa sa pag-issue sang medical certificates. Suno kay LTO Chief Jose Arturo Tugade, posible nga masuspende o kon mapasira ang mga clinic nga naghahatag sang medical certificate nga wala sang physical examination. Ginehemplo ni Tugade ang 6 kadlaw nga suspensyon kag pagpasira sang K-Shine Medical Clinic sa may syudad sa Bacolod bangod sa pag-issue sang 186 ka mga medical certificates sa sulod sang isa ka adlaw. Para kay Tugade, hindi mapatihan ang tuman kadamo nga na-issue nga medical certificate pero nagpathag ang clinic sa LTO nga madamo ang nabato nila nga kliyente sa isa ka adlaw. Sa nibloan nga ang pagpaidalom sa physical exam ang kabahin sa proseso sa pagkuha sang driver's license. Samtang ginpagwa na sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG ang composite sketches sang duwa ka mga suspect sa pagkadula sang Manugbulang sa Laguna. Unang nakuha sang CIDG ang video o gikan si sa cellphone sa di nakita ang duwa ka mga ginasuspetsuhan mga pulisa kag ang missing nga Manugbulang sa sagwa sang Bulangan sa may Santa Cruz sang Abril 28 tuig 2021. Ginpahayag ni CIDG Chief Police Brigadier General Ronald Lee makita sa video nga ang Manugbulang ang nakaposas. Ang lalaki nga nakaposas ang positibo nga ginkilala sang iyang asawa kag utod nga si Michael Bautista, isa sa 34 ka mga missing nga Manugbulang. Sunod sa CIDG, may lead na ang mga investigador sa identity sang duwa ka mga lalaki sa video nga karon gina-enhance ang PNP Anti-Cybercrime Group. Ginapepara na karon ang criminal complaint batok sa mga suspect nga natala na i-file sa Department of Justice. Sa balita, una sa aksyon! Samtang kontento si President Ferdinand Marcos Jr. sa performance sa mga OIC o kon Officer in Charge sa Department of Health o kon DOH sa Department of National Defense o kon DND. Ginpamangkot sang media si Marcos sa update sang appointment sa mga pamuno sang pila ka mga ahensya sang gobyerno lakip na ang DOH kag DND. Sa karon si Undersecretary Maria Rosario Vergere ang nagaserbing nga OIC sang DOH samtang si Jose Faustino Jr. naman ang OIC sang DND. Ginpahayag sang presidente nga wala pa sila sang may i-nominate sa DOH pero maayo ang trabaho ni Vergere. Ginpahayag man sang presidente nga sabayan sang DND nalipay ni karon sa sitwasyon kag ini nga mabutang ang ginatun-an sa kada katapusan sang tuig. Si Marcos nga nagapungko bilang agriculture chief ang nagpahayag nga may pila ka butang nga luyag sini nga malambot antes nga magbiya sa departamento. Samtang
Natala na nga i-release ang gobyerno ang ikatatlong tranche sang cash aid programa para sa mga pigado balor 5.2 billion pesos. Suno kay Social Welfare Undersecretary Edu Punay, target nila nga ma-release ang pondo sa madali nga panahon bago din ang ipaagi sa cash card sa mga benepisyaryo. Ang DBM o ang Department of Budget and Management ang mag-release ng 5.2 billion para pondohan ang isa ka bulan nga requirements ang targeted cash transfer program sa DSWD. Ginapaabot nga 9.8 million ka mga tao ang makabenepisyo sa sininga programa. Sa idalom sang sininga programa, maghahatag sang 500 pesos o kon 500 kada bulan nga subsidy sa mga pigado nga mga pamilya sa sulod sang 6 ka bulan para mapaganhagan ang impaka sa pagsakaban sa mga presyo sang gatong kagiban pa nga mga balaklon na. Una nga ginrelease sang DBM ang 10.33 billion pesos nga naga-cover sang 2 ka bulan nga cash transfer para sa 10 million beneficiaries. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pa nga balita national, ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga bastante ang supply sa mga ginabaligya sa kadiwa stalls tubto Pebrero kon Marso 2023. Ining ginpasiguro sa presidente matapos ginpabangkot sa sustainability sang sininga programa kasunod nga luyag sini nga mapadayon pagkatapos sang holiday season. Nagalaom si Marcos nga mag-stabilize man ang presyo sa mga balaklon sa unang quarter sang 2023. Target ni Marcos nga ang presyo sa mga balaklon sa kadiwa ang magaparehas man sa mga ginabaligya sa mga merkado. Paagi sa kadiwa ng Pasko, ang mga mangunguma kag micro, small and medium enterprises kon MSMEs ang direktang makabaligya sa ilang produkto karon nga holiday season. Ang publiko ang makabakal sang NFA rice tubtob 25 pesos sa kada kilo sa kadiwa Pasko rolling stores. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa katapusan nga balita nasyonal, magalabot sa kabugusan nga 33 bilyones pesos ang igapagwa sa Government Service Insurance System kon GSIS kag Social Security System kon SSS ga 13th bond kag Christmas pension sa naibaluan nga 29.74 billion pesos ang bahin sang GSIS samtang 3.35 billion pesos naman sa bahin sang SSS. Ang unang batch sang 3.36 billion ka pensioners sang SSS ang makabaton sang 13th month pension karon nga semana kag ang masunod nga batch naman ang ginapaabot mabaton sa Disyembre 4. Ginpahayag ni SSS President kag Chief Executive Officer Michael Regino ang kantidad ang katumbas o kon equivalent sang bulanan nga pension sang ilang mga pensioners. Samtang ginpahayag naman ni GSIS President kag General Manager Wick Veloso nga ang mabato naman sa ilang pensioners ang equivalent sang bulanan nga pension na tubtob 10,000 pesos. Ginpathag ni Veloso nga ang mga nagretiro sang 2018 tubtob sa karon nga tuig nga ginkuha ang 18-month cash payment sa ilang basic monthly pension ang makabaton sang cash gift matapos ang 5 katuig. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan. Action Radio Philippine Standard Time las 6:23 kag para naman sa aton sa Christmas countdown karon December 1, 2022. 24 dias ang nabili na antes ang Christmas Day kag 31 days before New Year's Day. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Desyembre 1, tuig 2022 sa Liwata. Ako ang inyong tagbalita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. This portion is brought